Mga kapuso, ika-39 nga anibersaryo sang EDSA People Power ginadumdum subong adlaw. Pila ka residente nga nakaabot sang EDSA People Power ginbalikan ang nagliligad nga mga hitabo. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. 39 na katuig ang nakaligad sang nagluntad ang ginatawag Bloodless Revolution sa Pilipinas. February 25, 1986 nanindugan ang mga Pilipino batok sa diktatorya ni Santo Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sa among nga hitabo, minilyon katao ang nagtipon sa Epifanio de los Santos Avenue ukon EDSA nga nagtulod kay Marcos nga magbiya sa pwesto. Kag naghatag sang kahigayunan kay Corazon Aquino nga magpungko bilang presidente. Ang ginatawag subong EDSA People Power Revolution ang nagsugod sang nag-anunsyo sang pagtalikod sadto sa administrasyon ng Dayanay Defense Minister Juan Ponce Enrile kag AFP Vice Chief of Staff Lieutenant General Fidel Ramos. Ini ang ginsundan sang panawagan ni Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin nga proteksyonan kag suportahan ang duha. Sa pihak sang mando nga atakehon ang nagrebelde nga mga opisyal, nagpangibabaw ang pag-intindihanay sa tunga sa mga militar kag mga sibilyan gani nalikawan nga mangin madinuguon ang hitabo. Malapit 4 ka dekada ang nakaligad, preska pa kay Tatay Lorenzo ang mga hitabo sadto. Suno sa iya 24 anyos pa lang ini sang natabo ang EDSA People Power Revolution. Ginatawag naton nga ang positive response ang ginatawag nga demokrasy. Amo na ang iyang standpoint sang people power. Right now, I do not know kung anong development sang people power. Depende niya sang political. Apang ang iban nga ulihing tubo, wala sang ideya sa EDSA People Power Revolution. Wala man kami ka-teach sa muna. Huwag pa kami ka-klase sa muna. Si Ma'am Maritas Haton nga isa ka history teacher sang Barrio Obrero Elementary School, ginasiguro gid sini nga may ihibalo ang mga kabataan sa kasaysayan. Amo ginagulong isa kasad na panumdumo nato na ang mga younger ones, they do not even remember what is EDSA, they cannot even nila mahambab lamang kung ano gid ang natabo. But for me, it is really very important nga mabalaan sa mga kabataan kung what really happened or what really took place during EDSA People Power Revolution. Sa Iloilo City, nagtipon subong nga hapon ang nagkalain-lain nga sektor kadungan sa pagdumdom sang anibersaryo sang EDSA People Power. Sa Aklan, may ginapatigayon nga forum kag marcha sa Kalibo. Sa Bacolod City, may programa man nga ginpatigayon sa Freedom Park kaangot sini. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.